Alas 5:10 na, 1 Western Visayas na. Alas 5:10 na, 1 Western Visayas na. Mga balita nga atong tutukan subong nga Miyerkules, pila ka mga residente apektado na sa mapaang at tiyempo nga tugas sa mainit nga hangin halin sa Pacific Ocean ukon easterlies. 41 degrees Celsius nga heat index na record sa Iloilo City, Cagroa City subong nga adlaw March 5. Pila ka residente apektado sang tuman nga init. 7.4 million pesos nga balor sa suspected shabu na kumpiskar sa suspect nga kabahin sa Prevendido Drug Group suno sa kapulisan. Pila ka mga residente sa Bacolod City nagareklamo sa pagtaas ng electric bill bangod sa illegal tapping sang kuryente. 26 ka individual napatay bangod sang rabies sa Iloilo Province sa linsan 2021 santo sa record sa PHO. Kampanya kontra rabies mas ginatagaan sang pagtamod. Kag pagpuasa kag paglikaw sa sala, ginapahanumdom sang simbahan kadungan sang pagpabadlis subong nga Miyerkules de Badlis. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Mayong hapon mga kapuso, ako si Gertrude Charlatan. Mataas nga heat index na record sa syudad sang Iloilo City, Cagroa City, Capiz. Mga residente kag estudyante apektado sa mainit nga tiyempo. DepEd 6 handa magrekomenda sang suspensyon sang in-person classes kung kinahanglanon. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa River Plain Relocation Site sa Barangay Lanit Haro, Iloilo City. Kim? Jert, hugot nga ginamonitor sang DepEd 6 kag Iloilo City DRMO ang mataas nga heat index agud makapatuman sang nagakaigo nga mga tikang. Nagapungko sa umba-umba sa guwasang Ilabalay ang 83 anyos nga si Lola Leonora sang Barangay Lanit Haro agud magpangin-hangin bangod sa tuman ka init nga tiyempo. Doble halong ini bangod may maintenance na sa mataas nga blood pressure. Tiga halong ka nga madayan-dayan ka nga makita mong mabugnaw, kapangayab-kayab ikaw. Si Lola Leonora ang isa sa mga nag-eksperyensya sang mapaang kag mainit nga panahon sa syudad sang Iloilo. Sunod sa pag-asa, naglabot sa 41 degrees Celsius ang na-record nga heat index sa Iloilo City, Cagroa City. Ini ang epekto sang easterlies sunod sa pag-asa. Amo ni siya ang mainit nga hangin nga halin sa dagat Pasifiko. So expected naton nga may dry air kita and then ang aton nga temperatures diri is medyo mainit. Ang mainit nga tiyempo ang nag-aapekto sa estudyante kag manunudlo sa mga bulutuan apisar may mga electric fans man sa hulot kasihan. Kasubong na lang sa Haro National High School. Mabudlayan, mga kayo mainit sa classroom doon, hindi ka makapanumdum ayo. Hindi kita na negar nga ang init, grabe kita. Isa na rin kadigat sa gwato ka paang Japon. Hugot ka ginamonitor sa Department of Education 6 ang mataas nga heat index. Suno sa ahensya, handa ang mga division offices sa pagrekomendar sa LGU sang suspensyon sang in-person classes kung kinahanglan. Kadayon kita nga nag-conduct ng surveillance in terms of the heat index, subong man ang periodic assessment sa mga school facilities, kag ang mga precautionary strategies nato. Agud mahagan-hagan ang epekto sa mataas nga heat index sa Iloilo City. Ginapreparar na sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office ang heat plan nga ihatag sa vulnerable sectors. Ano ang dapat ipreparar, anong dapat ihandaan not only sa mga pumuluyo naton but at the same time sa mga micro and nano businesses naton, ang mga ambulant vendors naton, ang mga kabaranggayan. We will be providing mga specifics nga measures nga pwede nila magamit para nga mapahagan-hagan ang effect. Jert, sunod sa pag-asa, gina-expectar nga magapabilin no kon mas mangin mataas pa ang heat index sa pagsugod sang hot and dry season sa ikatatlo nga semana sang Marso. Gani ginapanugyanan ang publiko nga magdalagid sang ekstra nga tubig kag okonlikawan ang pagpainit sing malawig halin las 10 sa aga tubtob las 3 sa hapon. Jert? Maramo gen nga salamat sa detalye, Kapuso Kim Salinas.
7.4 million pesos nga valor sa suspected shabu na kumpiskar sa lalaki nga suno sa kapulisan kabahin sa Prevendido Drug Group. Suspect may upod pa nga security guards ang ini ang nadakpan sa buy-bust operation. Si John Sala nakatuto. Karsel sa Iloilo City Police Station 4 ang itupa ni Jeffrey Orbe Jr. alias Adrian ang subject sa drug bypass operation sa Iloilo City Drug Enforcement Unit sa Barangay Kalumpang Molo kahapon sa hapon. 7.4 million pesos nga balor sa suspected shabu na kumpiskar kay Jeffrey. Si Jeffrey ang residente sa Barangay Bacau, Maduriao. Suno sa hepe sang CDAU ang suspect ang nagpadayon sa operasyon sang Prevendido Drug Group sa lugar. Ang mga Prevendido is pakaisahan niya na, mga kapamilya niya na, kaya hindi na basta-basta nila isalig kung hindi kanila kapamilya. So sa mga trusted gina nila ibilin, balaan nyo man nga halos wala na ang mga Prevendido das Bacau, amo na nga si Aryan ang ila trusted. Dugang paniinot, si Jeffrey man ang isa sa pinakadako nga supplier sa illegal nga droga sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Upod sini nga nadakpan nga natudlo bodyguard sini nga si alias Toto. Gintuan man sa kapulisan base sa ila investigasyon nga ginagamit pa kon kaysa ni Jeffrey ang service vehicle sang security agency ni alias Toto agud mag-deliver sang droga. Security, ang iya trabaho is proteksyonan si Aryan from anything matabo in case to case basis. For example, ari kuan ang ila transaction o ang ila business, ara gid siya para kay Aryan. Hindi lang basta siya kay may mga kaupdanan pa siya. Wala pa giningadla ni Captain Inot ang security agency sang bodyguard ni Jeffrey Orbe apang kabahin ini sa ila pag-aimbestigaran. Si Jeffrey ang anay na preso man sa tong 2016 bangod man sa illegal nga droga kag nakagwa lang sa nagligan nga tuig. Ginpangidwala naman sa suspek ang mga akusasyon batok sa iya. Hindi na ako niya sir, tingin ko na ako makuha mo na kontita, di man. Huwag tayo ganyan bakal ka siyang diabetic ka sa blatian ta. Apang sunod sa punong barangay sang Bacau, Mandurriao, pagwa pa lang ni Jeffrey sa presuhan, na monitor na gilayon sang Barangay Drug Abuse Council ang iya pagbalik operasyon. Nagbalik siya sa pag-engage. That's why nga nabilong na sa badak naton every time. Nagpaiway nang ginatudlo bodyguard sini nga maghatag sang pahayag. Kaso nga paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sang duha ka sospek. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas. Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City kag iban pang lugar sa isla sang Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jers, mga kapuso, madamong hindi salamat. Mga kapuso sa Bacolod City naman, pila ka mga residente, nagareklamo sa pagtaas ng bail bangod sa ginapahayag iligal nga pagtap sang kuryente. Mas sobra 800 nga nagatap sang kuryente na dakpan sa Bacolod City pati man sa pinakabahin sa Negros Occidental. Yaring balita nga itong gintutugka. Apektado ang pila konsumidor sa kuryente bangod nga ginadugang sa ila bill ang system loss nga tugas ang pagpangawat sang kuryente sa poses ng power distributor. Kasubong na lang sa Negros Power. Ang 8.25% nga system loss, amo na siya ang maximum nga pwede ma-recover through a rate sa bill natin. Average na mga 10 million a month. Gina-share na, ginatungan na. Sang damlag lang, nakabaton sang demand letter gikan sa Negros Power ang konsumidor nga si Elaine sang Barangay Mansilingan, Bacolod City nga may kapin 49,000 pesos nga balayran sa differential billing. Santo sa sulat sang power distributor, illegal ang koneksyon sini sa linya sang power distributor hubalin sa Agosto 2024. Abi nila may jumper or may illegal ang amon nga kontador. Pero supposed to be wala man. Kaya ang tao da sa balay, si mama lang nga senior, kag duha ka bata. Duda sini, posible may nagatapagid nga iban sa iya kontador. Sunod sa Negros Power, naglabot sa 860 kabalay sa ila franchise area sa Bacolod City kag Negros Occidental. Ang nadakpan nga may illegal nga nagatap sang kuryente. Mas sobra, katuwa sa mga nagkaladakpan ang aras sa Bacolod City. May pinakadamong ay illegal connection sa Barangay Mansilingan nga may 90. Ginasundan sa Visa Alegre, Banago, Barangay 2, kag Takuleng. So in the process pa ang filing case nila. Hindi na ako mamagulat nga padalan ka mo demand letter. Kung pwede, may kadton lang kamo sa among opisina. Ang illegal nga pagtap sa kuryente makabig nga paglapas sa RA 7832 ukon ang Anti-Electricity Pilferage Act of 1994 kag may penalidad nga 6-12 katuig nga pagkapreso. Ang iban nga nagpatakod sang submeter. Ang makabig gihapon nga illegal tapping. Kung ano, tiway mo kami nangawat kay kuryente, nakatats yung dabayad man kami sa amon nga binulan, di bala?
Dapat amo na ilang lantawon daw nag-atat sa mga pusti-pusti kaya. Sunod sa Bacolod City BFP ang madata nga pagpangawas ng kuryente ang masami ginatunaan sang sunog. Top causes naton is electrical in nature. So kalabanan sina sir kay tungod nga wala na proper takod kag wala nakaagi sa insakto nga proseso. So naga-cause kita sang sunog. Opo, kay Rinald Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. 26 ka individual na patay bangod sa rabies sa Iloilo Province halin sa 2021 santo sa record sa Provincial Health Office. Kampanya kontra rabies mas ginpasanyog pa subong nga Rabies Awareness Month. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. 3 ka beses na nga makagat sang ido kag kuring si Manang Annalyn. Halos hindi naman sini maisip ang mga tion nga ginkaros ini sang sapat. Suno sa iya bangod sang kahadlok nga makarabis, nagapabakuna gid ini. Siyempre, ma'am, hindi kaya kapakot ba si may rabies, ti ulaton mo pa nga ang rabies, masakar sa utok mo, di wire pa tayo ka. Wire ka mo, at least di ako lang yung agapan. Diri sa Barangay Purok 2 sa Pavia, talalupang doon nga madamo sa mga layaw nga ido. Ang pet owner nga si Anthony, ginasiguro gid sini nga hindi makagwa sa balay ang iya hinuktanan, nga si Alec kag regular ang iya bakuna. Kaya ba siya makakagat? Makagagat sa iba na tao. Sa datos ng Iloilo Provincial Health Office, 26 na ang mga persona nga ginbawian sang kabuhi bangod sang makamamatay nga rabies halin 2021 tubtob 2024. Na record ang 5 ka mga napatay sang tinalikdan nga tuig halin sa Banwa sang Pototan, Barotac Nuevo, Alimujan, Estancia kag Mina. Bangod sang padayon nga pagsaka sang animal bite cases sa probinsya, doble ang panikasog sang Iloilo PHO agud matap na ang pagdamo sang kaso, ilabi na subong nga Rabies Awareness Month. Ang aton nga mga kauturan nga alaga sang ido o kun sang mga kuring, first kid is maging responsible pet owner. Base sa DOH, mahimo nga makuha sang tao ang virus sa tion nga malawayan, makaros kag makagat sang ido o kun kuring. Pila ka sintomas sang rabies amo ang kakulba sa tubig, sa kasanag kag hangin, masakit ang ulo, kag masami nga depressed ang tao. Nahibaluan nga nagumpisa na ang massive dog vaccination sa probinsya subong nga tuig. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, 1 Western Visayas. Ash Wednesday o kon Miyerkules, debades mga kapuso ginaobserbar sa simbahan katoliko subong nga adlaw. Mga tumuluong ginapahanumdom sa pagpuasa kag paglikaw sa sala. Sige, Salinas nakatuto. Isa-isa nga ginpalitan sang abo sa agtang ang mga sumilimba sa Haro Metropolitan Cathedral kadungan sang pagselebrar sang Ash Wednesday subong adlaw. Ini ang tuigan nga hilikoton sang simbahang Katoliko bilang tanda sa pagsugod sang Kwaresma. Sa iring adlaw, ginahaylo ang mga Katoliko nga nagaedad 18 tubtob 59 anyos nga magpuwasa. Ang mga nagaedad 14 anyos pataas, mag-abstinensya magluwas lang sa nagabusong kag nagamasakit. Sunod sa simbahan tion man ang Kwaresma, agud magpangayo sang kapatawaran sa mga sala. Kung ma-develop sa aton ang sense of repentance nga paghinulsol, matubo sa aton ang sense of God. Ma-recognize naton ang presensya sa Dios, nga amo ang Dios, nga amo ang gugma na nagapatawad. Magluwas sa mga parokya, may misa kag pagpalit man sang abo nga ginpatigayon sa pila ka barangay chapels sa Iloilo City. Isa sa mga nagpabadli si Roseline sa Barangay Kamalig, Haro, kung sa rin ginatudlo gid niya sa iya kabataan ang importansya sang pagpamalandong kag pag-obserbar sa Kwaresma. Do hindi nagid ko kasahuya kay kumbaga para sa akon party na sang akon kabuhi nga ma-renew ko ang akon nga covenant paagi sining pagbadles. Dako naman niya pagpasalamat sang grade 11 students sang Haro National High School nga si Earl, bangod may pagpang-badless man niya ginpatigayon sa eskwelahan. Ako nga chance ni nga makapabadless kay kisaman lang ni. So muna okay lang kung may klase. Gindagsa naman sa mga sumilimba ang ginpatigayon nga misa sa Ash Wednesday sa San Sebastian Cathedral sa Bacolod City kay Inasangudto. Bilang isa ka Katoliko, emosyonal nga ginpakigbahin sang 77 anyos nga si Tatay Reggie ang madalom nga kahulugan sa ginapahid nga abo sa iyang agtang. Halin kasabo, balik kasabo. Huwag ko malas na kita, pero parilo kita ako sa akin. Para naman sa Iloy nga si Karen, nag-umpisa ini sa pagpamalandong agud mas mapapag-on pa ang iya pagtuo sa Ginoo. Kinahanglan tagid mag-reflect kag magbinag-binag. Hindi man lang niya mo nga tiyempo nga kinahanglan ta mag-reflect, no? Pero subong mas gingaan pag ita chance. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas,
1 Western Visayas. Bantayan, schedule sa hinampang sa Wivra Meet 2025 sa Antique, ginadjust bangod sa tuman kainit nga tiyempo. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Mga kapuso, flight sa Iloilo International Airport padulong sa Manila na delay bangod sa pasahero nga naglango-lango nga may granada. Si Zen Kilantang Sasan nakatuto. Ginpapanaog ang 176 ka mga pasahero sa eroplano nga ini nga may biyahe Iloilo-Manila kagabi bangod sang bomb joke. Resulta na atrasar ang biyahe sa mga pasahero bangod nagpatigayon ng kapulisan sang standard operating procedure. Sa investigasyon sang Aviation Security Unit 6, may isa ka pasahero sang airline nga naglangulango sa iya upod nga may unod nga granada ang bag sini. Nabatean naman ini sang crew sa eroplano, rason nga ginreport. After the incident po, we took custody on him. And also yung clearing po namin yung yung eroplano. Once yung cleared na po siya, cleared by our ADK K9. So ni-release na rin po namin yung eroplano. Ginapaandaman naman ang mga biyahero nga likawan ang paglangulango angot sa mga eksplosibo. Sinisigurado po namin yung security ng lahat ng eroplano at yung mga flight crews na wala pong mangyari po sa kanya. Kahit po biro yan, we take it seriously. Yara sa karon sa custody sang Aviation Security Unit 6 ang amo nga pasahero, kag natalana naman nga pasakaan sang reklamo nga paglapas sa Presidential Decree No. 1727 ukon anti-bomb joke law. Sa idalom sang layi, sara nga mapreso sang hindi maglapaw sa 5 ka tuig kag multa nga 40,000 pesos ang mapamatud-an nga naglapas sa sini nga layi. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, 1 Western Visayas. Mabuso hindi pa opisyal ang dry season o konting ilinit pero mapaang gihapon ang panahon sa dako nga bahin sang Pilipinas. Easterlies gihapon ang nagapangunang weather system nga magaluntad pero magluwas sa mainit nga panahon. Posible ini nga magdulot sang localized thunderstorms ilabi na kun hapon di gani gabi. Base naman sa rainfall forecast ng Metro Weather, mataas ang tsansa nga mag-ulan sa pinakabahin sang Western Visayas, ilabi na sa bahin sa Aklan, Antique, Iloilo, kag Negros provinces. Posible man ang pag-ulan sa nabiling nga bahin sang Pungsod. Mga kapuso, bangod sa tuman kainit nga tiyempo, gin kasugtan nga ipaiway ang pila ka outdoor games kasubong sang swimming, football kag iban pa sa nagapadayon nga Western Visayas Regional Athletics Association ukon Wivra Meet 2025 sa Antique. Sunod sa Department of Education 6, wala sang hinampang humalin alas 10 sa aga, tubtob alas 2 sang hapon. Ginapangitaan man sa pamaagi nga isaylo sa indoor venues ang iban nga sporting activities. May naka-standby nga medics kag DRRM personnel sa nagalain-lain nga venues. Sa ulihing nga monitoring, wala sang nalipong ukon naglain ng pamatyag ng mga atleta bangod sa init. Samtang nagapanguna na ang Iloilo sa may pinakadamong nga medals base sa ulihing nga datos sang DepEd 6. May kabugusan nga 247 medals ang Iloilo nga ginasundan sang Negros Occidental nga may 202 medals kag Aklan nga may 95 medals sa elementary, secondary kag para games. We are really protecting them. We are ensuring their health and well-being while they are here in Antique. And number one, kita nga priority that health ng athletes na po. Malipayon nga ginbalikan sa proud Cebuano singer nga si Morissette ang iya humble beginnings. Antes pa man, naging sikat sa showbiz singing industry. Sa eksklusibo nga interview sa GMA Regional TV, ginpakigbahay ni Morissette nga 15 katuig ang nakaligad sang nagpasimpala din sa Metro Manila kung sa diin siya nagpasakop sa nagkalain-lain nga singing competitions. Ang mga inagyan siniyang ginhimo niya nga hugot sa iya newest single nga Ihilak Lang Na, nga nagatuyo nga mas itibong pa ang Visayan music. Pwede na nga mapamatian kag ma-download ang Ihilak Lang Na sa tanan nga music streaming platforms worldwide. Yung pinaka-personal for me because the message of the song really speaks about what I am going through in life as a newlywed and also just
trying to grow more as an artist in the industry. Ihilak lang na kung bana ang huna-huna. Ihilak lang na. Mga puso, natala na naman niya magtukod sa isa ka centralized command center ang Bacolod City LGU sa barangay Takuling kung saan din tutukan ang mas madasting nga crimes kag disaster responses sang syudad. Diri pahamtang ang pila ka personnel sa Bacolod City Police Office, Bacolod City Fire Station, Bacolod Traffic Authority Office kag City Disaster Risk Reduction and Management Office. Hugot kay monitor ang mga aktibidad sa mayor nga mga dalanon sa syudad kag iban pa nga pampubliko nga lugar sa bulig sang CCTV cameras. 2.1 billion pesos ang balor sa proyekto pinaagi sa isa ka private-public partnership. Ini ang GMA Regional TV, One Western Visayas. Mga kapuso, binawian sang kabuhi samtang ginabulong sa ospital ang 66 anyos nga anay punong barangay sa Tigbawan Road, Cabatuan, Iloilo nga si Joel Ontanillas. Ini matapos magbungguanay ang motorsiklo nga ginadala sini kag ang motorsiklo nga ginamaneho naman sang hepe sang San Rafael Municipal Police Station nga si Lieutenant Francis Carona, 40 anyos. Base sa investigasyon sang Cabatuan Police, natabo ang aksidente alas 11 Martes sang aga padulong sa banwa sang Cabatuan ang motorsiklo ni Lieutenant Carona. Samtang sa piyak nga lane ang motorsiklo ni Ontanillas. Sang nagliko si Ontanillas, diri na kag nagluntad ang aksidente. Nagangkon sang samad sa ulo si Ontanillas nga gindala pa sa ospital diri sa Iloilo City. Mga alauna kaina sang kaagahon ginpahibalo ang Cabatuan Police nga ini ang napatay na. Samtang si Lieutenant Carona nag-angkon sang bali sa iya natuong abutkon kagindala sa ospital sa Lambunaw. Ginahulat pa sang Cabatuan Police ang desisyon sa himata sang anay punong barangay kaangot sa insidente. Nag-cross ini si X-Stop, kaya ang balay ng X-Stop diri sa right side. So, wala nila both na-anticipate na maglabutan na sila, sir. That's why nag-collide sila sa tunga sang highway. Mapuso po naman sa pilas sa kalawasan sa masapuan 19 anyos sa lalaki nga kilala kay Rensky sa bahin sa Hacienda Kasalagan dako sa barangay DSB Pontevedra, Negros Occidental sang tinilikdan niya Sabado, March 1. Sunod sa kapulisan, antes sa sapuan patay, naglawig pa sa ila karabaw sa bakanting aloteng biktima. Apang wala na ini makapauli. Ginpangita ini sa iya pamilya, kag alas 12 na sa kagahon sa nakitaan ang biktima sa kaiping nga sityo. May samad sa tiyan ang biktima, pagbati sa mahipata sining, nga ginsungay ini sang karabaw. May nakita niya dugo sa mga sungay sang karabaw nga yara malapit sa bangkay sang biktima. Nagapadayon pa ang areglohanay sa pamilya sang biktima kag sang tag-iya sa karabaw nga nag-atake sa iya. Pero ang info nga ara ni Saton is malapit din siya dito sa Carabao. Wala na maka-identify kung ano ang reason. Pagdeklarar sa masobra 3,700 nga hektarya nga mineral reservation sa apat ka munisipalidad sa Antique, ginapalambalabagan bangod sang kahangawa nga mangindalan ini sa large-scale mining. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Hugot nga ginapamatukan sang pila ka civil society groups, simbahan kag local government unit ang pagdeklarar sa Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau nga isa ka mineral reserve ang masobra 3,700 ka hektarya nga lupa sa Antique. Base sa proposal sunod sa alyansa, sakop sini ang 63 ka mga barangay sa munisipalidad sang San Remigio, Patnongon, Valderrama kag Sibalom. Ginakabalakan sang grupo nga kung matigayon ang deklarasyon, magapahanugot ini sang large-scale mining nga magahali sa supply sang tubig kag agrikultura. Nakabalakan man ang paglala sang epekto sang kalamidad, kaangay sang landslides kag flash floods. It will directly affect ang lives ng mga isang katauhan, ang ilang pangabuyan, labi naging kay salamnan kuan sila, no? More on farming. So, siyempre, ang mga katauhan dali sa mga kabaranggayan nga involved na concern, siyempre, palinon sila, no? Dahil i-operate na nila. So, muna isa ay mga displacement.
Sang Pebrero 11, nagtipon-tipon ang alyansa sa paglunsar sang kausa. Sa sulat nga ginpadala sang alyansa sa MGB6 kay DENR Secretary Maria Antonia Loizaga, ilagin pabutyag nga nagpasar sang resolusyon ang Sangguniang Bayan sang San Remigio sa pagpamatok sa proposal. Gina-question man sang alyansa ang public hearing sang ahensya sa San Remigio Antique sang Nobyembre 26, 2024 kung sa rin wala na imbitar ang pila ka residente nga maapektuhan. Panindugan sang gobernador sang Antique, wala ini sang problema sa deklarasyon apang nagapamatok gini sa posible mining activities. I'm happy that they know that we have Antique is very rich. Manggaranon sa manggad ang Antiqueño. Pero i-declare nila para imuon nila nga open season para sa mga rapkol nga mga industriya nga magmina. Ay no kita nakakariya. Wala na nagpa-interview ang personnel sang MGB6 ang ginkaduan sang news team bangod may mando sa central office nga hindi magsabat sa issue. Ang proposal ang sakaron gina-evaluate sang central office kung sariin na konsiderar gid ang oposisyon. Ang presidente ang ulihi magaperma sang proposal kung dayunon. Santo sa website sang MGB6, ginadeklara nga mineral reservation ang isa ka lugar sa pagpreserbar sang strategic raw materials nga kinahanglan sa national development kag nagakaangay nga paggamit sang mineral resources. Katuyuan man sini nga makadugang sa income sang gobyerno. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas. Wasa kang unahan nga bahin kag nagbaliskan pa ang salakyan niya ni bangod sa impact sa pagbunggo sa poste sa telecommunications company sa barangay Gihaman, Leganes, Iloilo kahapon sang hapon. Ginkilalang driver sang salakyan kay alias John, 49 anyos, residente sang Ibahay, Aklan. Santos investigasyon sa kapulisan samtang naglabay sa kurbadahon nga bahin sang dalan wala sini natalupang dalang poste bangod na tabunan ini sang dahon. Rason nga nabungguan niya ini. Maswerte naman nga wala sang kapilasan nga naago mang driver nga nag-iisahanon lang sa natabuong insidente. Matapos ang 14 katuig tigayon na nadakpan sa Lambunaw Municipal Police Station si alias Emilio, 44 anyos, nga wanted bangod sa kaso nga rape. Residente sang barangay Hayubo, Lambunaw ang sospek abang temporaryo nga nagapuyo sa barangay Sablogon, Pasig City. Nadakpan ini pinagi sa manhunt operation alas 8:05 sang gabi, Marso 3 sa Pasig City. Sa karon preso sa alias Emilio sa Lambunaw MPS kag wala sang piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas kag Negros Occidental subong man sa aton mga kapuso abroad, madamo gid ng salamat sa pagtutok. Mag-isa kita kagibalo ng mga balita tungod local news matters. Ako si Gertrude Charlatan, ini ang 1 Western Visayas, bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkad nga pagserbisyo sa pungsod.